Mapuso Parao main race, lechon contest, kag sinamba sa regata. Kilalang sa maging bantayan sa Mailonggo, pati turista sa 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival. Nakatutok Kim Salinas. Liwat na saksiyan sa mga Ilonggo kag sa mga bisita ang abilidad sa mga Ilonggo sa pagmaniobra sang maruto sa ginhiwat nga Parao main race sa Villa Beach sa Arevalo, Iloilo City kahapon nga isa sa mga highlights ng 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2025. 44 ka madinuagon nga Parao ang nagkarera sa 30 ka kilometro sang baybayon sa Arevalo padulong sa Oton kag pabalik sa Iloilo Strait. Bisan first time sa pag-intra sa karera, wala na lingkang nga magpasundaya ang team ni Arjonel halin sa Guimaras. Sadya lang. Tapos enjoy lang sa mga balod. Ang Parao main race, ang tuigan niya ginabalik-balikan sang pamilya ni Anne. Ang gaganda talaga ng each kasi each and every boats kasi iba-iba yung variety ng mga paintings nila. Every year bumabalik dito yung mga kamag-anak namin galing US. May nagkapan nga Parao samtang nagapadayon ng aktibidad, pero diri na pamatudan nga pisar nga karera. May ginpili sa iban nga nagpasakop nga buligan ang mga krusang nagkapan nga maruto. Magluwa sa main race, atraksyon man ang Parao Lechon Contest nga libre man niya ginpatilaw sa mga bisita. Tapos sila, manami nga dito, ang pinaka-the best. Namin, Samtang, wala naman napaslawan ang mga tumalanaw kag samba enthusiast nga mapawaw sa mga grandioso kag world-class performances sang 5 ka grupo nga nagpaindis-indis sa sinamba sa regata. Ginkilala nga second runner-up ang grupo Bailarines del Mandurriao, first runner-up naman ang grupo del Oeste, kag ang grupo Ilonggo de Saltatores ang ginkilala nga 2025 sinamba sa regata Grand Champion. So next year, we're trying to invite many Paraos as we can all over Western Visayas. So we're seeing Parao Regatta, 53rd Parao Regatta next year, which is brighter and bigger Parao Regatta and a bit of world class. Kim Salinas, 1 Western Visayas.